Banwa, Sangsara, Iloilo. Isa sa apat ka mga suspek sa pagtiro sa punong barangay sang presyosa nadakpan na. Kapulisan ginatumod election-related ang insidente. Nakatutok, John Sala. Padayon subong ang ginabulong sa ospital ang 50 anyos nga punong barangay sang presyosa Sara nga si Ronnie Dorde matapos gintiro pasado 1:30 Sabado sang hapon sa nasambit nga barangay. Samtang nadakpan naman kagabi isang Sara Police sa checkpoint na ginatudlo isa sa apat ka mga suspetsadong gitkilala kay Edgardo Sumero, residente man sa nasambit nga barangay. Tagyas ang motor, si Edgar Sumira, na-intercept naman kay nasang hapon sang mobile isang Philippine Army, release sa station. Sa investigasyon sang Sara Police nag-initay ulong biktima kag ang grupo sang mga suspetsado sang ginusi ang mga inisang punong barangay. Ginakabig sang Sara Police nga election related ang natabo. Ito nga election related kaya ikuan sa bagi daw political leader man yung siya mo. Nila. Sa subong padayon pa nga ginapangitang 3 pa ka makaupdanan ni Sumero. Upod kay si Dilorin Duque. Ako si John Sala para sa RTV 1 Western Visayas Eleksyon 2019 Special Coverage.